Kakulang sang thermal scanners, mayor nga kausa sa malawig nga huol sa trapiko sa pagpatigayon sa border check-up sa Bacolod City. Thermal scanning sa control points ginaduso nga kakson nala. Yaring balita nga aton gintutukan. Ang sanguna, masobra lang isa ka oras nga biyahe gikan sa Lacasiliana pa Bacolod, naglabot na sa halos 4 ka oras. Si Awing, ginapayunan na lang ang bata nga nakasling pa ang kamot bago na aksidente kag kinahanglan kun tani nga ipakonsulta sa Bacolod. Alas sa isang aga sila naghalin sa Banwa apang pasado na alas 10 sa makasulod sa Bacolod. Mga 4 na oras pa ho. Ano na kalawigon ganito, kalipot mo lang ha. Kaya kalawag itong trapiko. Ang senior citizen niya ini girespondihan sa ambulansya matapos nagpinot ang dughan sa init kag kakapoy bawon madugay ang ginahimo nga thermal checking sa barangay Sumag, ang border antes makasulod sa syudad gikan sa sur sang probinsya. Depensa sa kapulisan nga nagabantay, tuman kalaba sang pila bangod sa kulang sang thermal scanners. Tatlo lang sa buong gapangsyon, sang kagabi tani, mga 6 kabilog. Okay. Pero kay iyato sang taga-diare remote din halaman nila, sa ginbinda lang nila tatlo. Ang isa pa gid medyo daw gapalya-palya pa subong sa tatlo. Ayon sini, dugang pa equipment kag representante sang City Health Office. Ginadusa sang BC Alcalde nga unta to na lang anay ang thermal scanning sa entry points bangod posible pa nga mangin kabangdanan sang paglaptas sang virus kay wala man ginaobserbahan ang social distancing. Nga idu away taning scanning kay useless ni siya. Okay. Damo doctors nga sila nga useless na. Ang mga driver naman nga naipit sa trapiko, luyog na lang kuno nga mag-untat biyahe sang sa maperde. O perde kini kay biskan do hindi na takabakal sang sudan na kag pang balon sa mga bata tani. Hindi man tanan nga tawad para mo na sa aton nga safety mo na sa aton. Awad kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.